sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Lunes. Uy, petsa 21 na kita karon no? Sa bulan sang Pebrero 3, 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sininaгаsigabong frequency and 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si Tag sa Kamaradyo, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa tanan dira nga nagalantaw na naga-enjoy, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki. Sa 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo, mga kabombo, kaangay sa sining radyo, normal, no? Pwede maliso, kag nagasigabong ang 630 kHz sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa tanan dira nga nagapawati na ho, malabutan sa aton si Pagwaragwag sa 630. Hello, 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 and good afternoon. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa paglagon sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Kag syempre pa sa aton sining local website, ang local website sang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Sa tanan dira nga pamati kag naga-update sa ila sini nga kaugalingon, no? Kay wala labot nga makapamati kamo sa aton sini iyang live audio streaming, crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa mga kabombo, pwede gi kamo dala makabasa sa mga dalalagkuan nga mga balita nga ginapalupok diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, sa sutanan kamo dira nga nagalantaw, basa, no, especially sa mga Bacoleños kag Negrense. Hello and good afternoon. No, sa tanan dira nga naga-enjoy na sa aton siniiyang ang aton siniiyang local website, ang www.bomboradio.com. Mga kabombo, www.bomboradio.com/Bacolod, no? Sa mga Bacoleños nga luyag may baluan kung ano nga nagakatabo, no? Mga Bacoleños nga wala na diri abi, especially pwede ka mo dira, no? Maka-update sa inyo sini kaugalingon, pinaagi sa aton sini na palupok ng mga dalagkuan nga mga balita. Sa aton sini nga local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Okay na kita dira, syempre sa mga cellphone ninyo nga hindi gid pwede nga madala or hindi pwede nga hindi madala, no? Dala-dala tagi perming aton sila nga cellphone because for emergency, no, sa madasig nga komunikasyon mga kabombo. Di syempre ang aton sila iya nga cellphone kinahanglan well equipped, embedded ang DYWB Bombo Radio Bacolod, no? I-download nyo gidira ang aton si Bombo mobile app para any time of the day makapamati kamo mga kabombo, no, makashare kamo sa mga dalagko nga mga balita kung well aware kamo kay nagapamati kamo sa inyo nga cellphone with the Bombo mobile app, no? So mga wala pa dira iya naka-download sa aton si Bombo mobile app, aber download na kamo agon nga ma-enjoy ninyo ang aton si crystal clear nga live audio streaming. Ma-enjoy kamo ang aton siniiya nga pagpamati wala bugto mga kabombo, no? Kung embedded ang Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone. Well equipped ang aton sini nga cellphone mga kabombo. Syempre pa, kaway-kaway sa aton siniiya nga nagalantaw sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. Ara na sila ho, nagapariser na sang ila sini damo nga mga mensahe ho, naga-pop up na ila sini nga mga messages, mga kabombo, no?
diri sa aton siniiyang nga bombo sa aton sini nga Facebook Live, no? Good afternoon dira sa mga nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live. And syempre sa aton siniiyang nga ang aton sini nga YouTube mga kabombo sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ara na kamo dira sa aton sini nga YouTube. Hello and good afternoon, no? Sa mga suki naton sa YouTube, sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon na dira sa inyo, no? Don't forget, ano gani? Don't forget to like, subscribe, and share, and hit the notification bell below para nga ma-notify ka mo anytime nga may ara kita sang live audio streaming mga kabombo. Ina-welcome ko na ang tanan-tanan. By the way, sa sini nga adlaw, no, may ara kita sang panibag-o naman nga bag-o naton nga nobela. Gapasalamat kita ya kay ga-enjoy si Miss Jazz, no? Sa inyo sini nga mga true to life stories nga ginasulat nga nobela. No, it's because nga grabe gid siya kalawig. Another 9 pages nga true to life story ni Manang Rosal sang Bacolod City. Remember, last few weeks ago, ginbasa naton ang kasaysayan ni Manang Rosal sang Bacolod City. Nagpaapas pagid siya, Miss Jazz, hindi ko luyag nga matapos ang Pebrero nga hindi ko mapaambit ang akon sini nga love story. Wow! Ang love story ni Manang Rosal, no? With 9 pages ina mga kabombo. Ari, ginsulod niya sa a long envelope, brown envelope mga kabombo. Ni Manang Rosal sang Bacolod City. No, aton ini isa-isahon ang iya sini nga true to life story, true to life love story. Wow, no? Love is a many splendored thing. It's the April rose that only grows in the early spring. Love is... Okay, amo na nabaluan ko. No, hindi ko kasaulo. So, it's all about the love story, true to life love story ni Manang Rosal. Gani ka mo, akon gid gina-invite, no? Come on, share your true to life story. Bisan ano pa da nga klase sa mga inagyan sa kabuhi. How much more ang love story? Kaya ti February 21 pa man lang kita, no? Mga more or less 1 week. Ti kung may ara ka mo da love story, ipadala ninyo, no? Agod nga masaburan ginaton ang month of love, no? Antes man ini ang magsay bye-bye. Kag syempre ang paghigugmaan ay it's a day-to-day kind of love. Hindi pwede nga sa bulan lamang sa Pebrero kag sa most especially sa February 14. Pero mga kabombo, sa gihapon, ang aton siniiya nga tradisyon, ang aton siniiya nga pagpatik, ang aton siniiya pagselebrarya every month of February is the month of love, especially the 14th of February, which is Valentine's Day, mga kabombo. So, padala na kamo ano man nga klase sang nga paghigugma. Iniya ti love story, giniya ni Manang Rosal, iyagin paambit. So, padala kamo mga kabombo, pwede gid sa Yellow Pad. Enjoy si Miss Jazz sa inyo siniiya nga pagsulat sa traditional way of writing our true to life stories. Ang aton si makahapon lamang pinaagi sa pagsulat sa Yellow Pad. Kanamian ko sa Yellow Pad kay nga katadlong sang agi ni Manang Rosal. Kay ti malinya mo. Aber ipadala man ninyo, no? May premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala. Ang importante da ma-share nato ng aton siniiya nga mga nagliligad, agon mapuslan, labinagid sang karon nga bagong henerasyon, no? Mapuslan sang iban, mga kabombo. Kung wala naman lang kamuya sa may ginatago-tago, pwede gid nga backupan ninyo sa mga pictures, no? Kaangay sa ginpadala naton or kaangay sa ginpadala diri last week, mga kabombo, nga puno sa mga memorabilias, puno sa mga photographs and memories. Kantahon ko na diguro ay one of these days, no? Ang
photographs and memories, mga kabombo. So, padalaan ninyo sa mga photos, no? Ginapabugal nyo gina inyong pamilya, why not? Pero kung alang-alang kamuti, okay, gidya, padala nga amulan ni, kaga sa alias ninyo, no? Kung may arak ka mo yung gina huluhuptan-huptan pa, you're trying to hide it sa publiko, pero kay gusto ninyo nga ipaambit, pwede ka mo usar sang inyo sininga aliases, no? Code names, mga kabombo, okay? I-email at the same time, diri sa yellow pad, pwede ninyo nga hand in diri personal, no? Since nga we are also doing or ginato na aton nga social distancing. Maghatag ka mo sa akon, syempre may face mask, ga social distancing mo. Yan, madaho man lang ko na. Okay? Or pwede man ipadala, no? Pinaagi sa Correo, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man nga i-address, no? Pinaagi sa aton siniya nga Correo, no? Pwede man sa aton sini nga email address. Sana siling ko na. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo, no? Pwede man sa Facebook page sang DYWB Bombo Radio Bacolod, ibutang sa inbox. So kung hindi gani sa aton siniyang private message, no? Pwede man ipadala diretso sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Aber padala na kamo, mga kabombo, no? Kaysang nagligad nga Sabado, duwagid to ang aton siniya ginbasa kang nag-enjoy gid kamo, mga kabombo, no? Ang aton siniya nga ginpaambit sa inyo last Saturday, duha ka bilog. Gitong aton sinigin stretch na tong aton sininga time para ma-accommodate ang part 2, no? Sa kasaysay ni Ma'am Isabel, kadamo man baya sa nanamian sang love story, true to life story, story of success ni Ma'am Isabel with matching pictures, no? Ma'am Isabel siya, Salado, or si Ma'am Sarl, 80 years old sa Cadiz City. Na-enjoy naton, Ma'am Isabel, kadamo sa mga nagmensahe, no? Ka-heartwarming gid, makarelate gid ang iban nga apisar sa mga pagtilaw na napa-graduate ninyo ang inyo sininga 8 tanan ka mga kabataan, mga professionals tanan, kanami man sang kasaysay ni Ma'am Isabel with matching pictures, mga kabombo, no? Kag sa part 2, natandog gid kita sa true to life story man sa isa ka cancer survivor. No, una naging survivor siya sa iya sininga breast cancer, but unfortunately, pero by God's grace sininga maayo ko niya, no, nagmetastasize ang iya siniya nga cancer cells from a breast, no, to her brain. That is why nga ara naman subong, ara siya sa stage 4 gid, makatalagam nga stage sang cancer, which is the last stage on stage 4, no? Sa iya siniya nga brain cancer. Si Ma'am Magdalena Pasinuhuson ukon si Miss Maggie, 48 years old, dira sa Mahandumanan, Bacolod City, mga kabombo, no? Isa ka DepEd SPED teacher, no? Special education teacher, dira siya sa Handumanan Elementary School 1 sa Mahandumanan, Bacolod City, mga kabombo. So ato na batian na ang iba naghibi, ang iba na inspire gid, especially, and even I, no, ako mismo na inspire gid sa paambit, no, sang aton siniya nga tagpadala sa iya siniya nga pinaagi sa aton sini nga Zoom, mga kabombo, no? Nakita naton kung ano ka jolly, nagaharak-hak, very positive si Ma'am Magdalena Pasinuhuson o kung si Miss Maggie sa iya siniya nga mga estudyante. In fact, damo gid sa mga iya students, no, ginbutang nato na iya sini nga special story sa aton sini nga Facebook, kag kadamo gid sa mga nag-like, damo gid sa mga naghatag sa iya sini nga special messages, no? Kay
nag-appeal si Miss Maggie sa aton sang bulig labi na gid, no? Prayers para sa iya. Ti damo gid sa nag-pray sa iya. In fact, iya sining mga students, ang mothers iya si mga students, no? Ara gid kag suno pa sa ila, she's one of the best SPED teachers nga ila sini iya nga nakilala. Wow. Kay Miss Maggie, good afternoon lang dira sa imo. By the way, una-una lang to, ang iya sini iya nga telephone number ang ginpadala ni Miss Maggie, no? Pero, ang iya sini nga telephone number, 0928-2737257. Pero, idugang da naton, no? Nagpadala na si Miss Maggie sa iya sini nga GCash, mga kabombo, no? Ang iya sini nga GCash, amo ni ay, no? 0960-591-4931. Pwede ka mo kadiretso, hatag bisan pila lang, no? Nga financial support kay Miss Maggie. Kaya she has been undergoing sang radiation treatment, no? Sa isa nga brain cancer, mga kabombo, no? Metastatic brain cancer, mga kabombo, no? Pwede ka mo dira kapadala sa iya sa GCash sa 0960-591-4931. Again, 0960-591-4931, no? Ang ngalan sa iya nga GCash, Magdalena Pasino Huson. Ang yagin nga kompleto nga ngalan. Again, Magdalena Pasino Huson. 0960-591-4931. Amo na iya sini nga GCash. Okay, mga kabombo? So, kapasalamat kita sa tanan nga mga nagpadala sa ila sini nga pagpangamuyo kag ila sino sarangan nga bulig kay Miss Maggie. In fact, may ara siya sang mensahe gid, no? Para sa aton mga kabombo, nagpadala gid siya sa iya sini iya nga pagpasalamat. Suno pa kay Miss Maggie, siling niya, Miss Jazz, thank you so much, no? Salamat gid sang bulig sa akon sang bombo. Salamat sa pag-accommodate sa akon sang bombo, sa akon sining istorya, no? Kadami man kay ang isa sa pinaka-mensahe ni Miss Maggie is to love ourselves, no? Hindi naton pagpabayaan. Kay siling niya, nag-amok ko ni, wala labot nga ti ara sa genes niya, kasi nanay niya gali, nagtaliwan man bangod sang breast cancer, no? Pero sunod pa sa iya, ya akuon ko ina, kag ginapangayuan ko na sang patawad sa Dios, nga ginabuso ko ang akon siniiya nga lawas. Ginabuso ko ang akon lawas, although it's not bad nga i-prioritize ang work because we need work, i-prioritize ang family because we love our family, the community that we are in, pero siling niya, hatagan gidya sang pagtamod ang kaugalingon. Kung sa tinion sang pagkaon-kaon gid, kung sa tinion sa pagtulog-tulog gid, magkaon sang good diet, no? With the nutritious foods, and of course exercise. The rain, the sun, mga kabombo, no? Hindi gid pagpabayaan ang lawas nga ano gid nga grabe gid ang pagbaka-bakas ng obra, although okay man na siya, pero pila ka adlaw gali sukton gid kita. Just like kay Miss Maggie. Sunod pa kay Miss Maggie, we should enjoy life and celebrate it every moment of the day and love yourself, Miss Jazz, not work alone. Amo na nga nagmasakit ako kay una pa love ko ang hindi importante gid nga, although importante ang work, importante ang family, but we should love ourself. We should love our body. Hindi naton pagpabayaan, no? Thank you so much, Miss Maggie, sa imo sinimatahom nga kasaysayan, mga kabombo. Padala ka mo, no? Mga cancer patients, you want to share your true to life story? Bukas ang aton sinipalatuntunan. With matching pictures, gusto nyo live through Zoom or sa aton siniiyang Facebook video call, i-live ka mo namon, why gid problema. Through telephone, why gid problema. Through letters, why gid problema. No? Bukas ang atong palatuntunan sa inyo sining mga true to life stories, mga kabombo. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Ari-anay hong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki.
ang first runner-up sa Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon ng taon natin during the grand performance night sa Bombo Music Festival. Ang bahanon, I'll Be Right by Your Side. So, yung inspiration namin for this song is yung moments in life natin na malapit na mawala yung loved ones natin. Kaya we dedicate this song sa lahat ng mga taong naka-experience ng mawala ng kanilang mga minamahal sa buhay at sa mga taong takot mawala ng kanilang minamahal. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. Baby, please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain.
I'll be right by your side, no? Ang aton sining pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2020. First runner-up ato, mga kabombo, no? Of course, ato ang compose sang duha ka mga pamatanon nga mag-abyan, no? Sanday Elmar John Bolaño kag Patrick Mark Armada, no? Kagin interpret mismo ni Elmar John o ni EJ Bolaño, mga kabombo. Beautiful song. Why not kamo dira, no? Samtang may panahon pa, samtang wala pa kita ka push through sa aton sa tuigan pa hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs via our Bombo Music Festival, mga kabombo, compose na kamo dira. Parang preparado na kamo in case nga mag-abot ng aton sini nga better days, no? We'll be here again soon by God's grace, yes, no? Pwede gid para nga ma-prepare na kag preparado na ang inyo siniiya nga contest piece, ang inyo siniging compose ng bahano with matching beautiful lyrics and beautiful melody. Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang. Upod na sa True to Life Story, Love Story ni Manang Rosal sang Bacolod City. Pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiology. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2 mga kabombo, no? By the way, good afternoon lang gid sa mga nagaparisel na dira ho, ang mga Dabar Kadsta, ho? Dira sa aton siniya nga Facebook Live and of course ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Dard Farinas, mayang hapon dira sa may Kingdom of Saudi Arabia. Ma'am Juvie Sargent, si Ma'am Juvie dira sa may New Zealand. Thank you so much, Ma'am Juvie, watching with you on kahapon lamang. May stress reliever, makapahuway-huway na. Oh, sige, thank you. Arkady Sherbakov, good afternoon. And of course, kay Junjun Nobleza, good afternoon, June. Abigail Marinas, good afternoon. Annabelle Marhen, good afternoon sa imo, Miss Annabelle Marhen. Wow, Miss you look so pretty in pink. Thank you, Annabelle. Salamat gid, no? Kag sa mga ibang pagid nga mga padala sa ila siniiya nga mga mensahe, no? Pinaagi sa aton siniiya nga Facebook Live. Good afternoon lang dira, no? Sa mga nagapadala sa ila siniiya nga mga mensahe, pinaagi sa aton sini nga Facebook Live, no? Good afternoon. By the way, salamat gid sa kay dali lang gid kido hindi ko makita ang iya siniiya nga mensahe, no? Sa aton sini nga Facebook Live, good afternoon lang dira, no? Okay. Sa kay, of course, Mami Ami Nalagon. Salamat gid. Siling niya, salamat gid, Mami Ami. O, dumahuya, makita sina, Mami Ami Nalagon, thank you so much. Marilyn Tomias sa Villabeto. Hello, good afternoon sa imo, Marilyn Tomias Villabeto. Elizabeth Paseha. Shout out dira sa may araw. Miss Jazz, ari kami diri sa araw. Hello. Si Mark Tan, Nyagata. O, sige. Siling nga kay Bomboan. Pagid Bomboan, Nyagata.
Si Lisa Canson, good afternoon, Miss Jess. Happy listening to you. God bless. Thank you so much, Lisa Canson. Merly Cloud Garucho. Hi, Miss Jess. I miss you. Dugay na ko, wala ka lantaw sa imo ba? Thank you. Welcome back, Merly Cloud Garucho. And Manlin Tomias Villabeto, sining niya shout out sa Villabeto family and Tomias family. Si Manilin ni Miss Jess ang Kawayan. Okay, sige. Salamat, Gid. Mommy ni Lida Armentia, Miss Jess, I'm still here in Dubai. Stay safe. Mommy ni Lida Armentia, thank you so much. Nakitaan mo to, Mommy. Ang imo sininga 3,000 na ginhatag. Pinaagi sa imo sininga nablo sa si Jennifer. Sa aton sininga letter sender nga sinining. Nagkadto gidri, ginkuha niya. Gindaho sa imo sininga inablo sa si Jennifer ang 3,000 pesos nimo. Kag nabaton ni Nining. Kag nakapakonsulta sila no sa iya sininga 2-year-old daughter. Kag pati ang manghod na pakonsulta. Nagpadala sang pictures di Mami ni Lida. Ahay pati ang pictures sa mga bulong nga nabakal niya na ginpadala diri. Ipakita taman to share, no? Mami ni Lida Armentia, God bless you more abundantly. Kamo nga nagapadala sa inyo siniiyang nga mga bulig, no? Financial and most especially sa inyo siniiyang nga prayers because there is power in prayer, no? Stay safe and healthy also dira sa may Dubai. Mami ni Lida Armentia. Si Susan Mirambel, shout out sa mga kababayan ko dira sa syudad ng Cadiz, Miss Jazz. Janet Gonzalez, good PM watching from Luguay. Pag-greet kay Nilo Gonzalez. Thank you so much. Gigi. Wow, si Ma'am Gigi Estrella. Good afternoon. Gigi Star. Ma'am Gigi, my favorite DJ ever since, no? Samtang nga nag-eskwela pa ko iya, Gigi Star na naiya kag I really love her voice. Ma'am Gigi, thank you so much. God bless you. And was it your birthday, no? Mga previous days. A belated happy birthday, Ma'am Gigi. God bless you and your family. Thank you so much. Kag si Gigi Star bala? Yes. No? The famous Gigi Star. Reggie Yanson. Good afternoon, Miss Jazz, no? SM Verden Vicente. Hi, Miss Jazz. Now lang kita nakita sa Facebook. Thank you. Jolinda Montaño Manlinag. Hi, Miss Jess. Wala gid ako ga-absent. Nga pamati si imo makita na kita live kay may cellphone na ako. Ari kami diri, Miss Jess, sa Subay. Bye. Abi ko anay. Ari kami diri, Miss Jess. Nagasubay-bye sa imo si programa. Grabe man niya ang pananalig sa Diyos ni Ma'am o ni Miss Maggie, no? Nakasurvive siya sa isining nga balatian. Sorry. By the way, kay Melissa Denlos, good afternoon, watching from Escalante City. Okay, thank you so much. Kag sa tanan pa dira nga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe, no? I love to read all your messages, no? Gapatambok sa amon si tagipusuon kay diriya sa atong palatuntunan kahapon lamang maka-ulo-unwind kita, no? Janslyn Agudes, good afternoon, watching from Banga Aklan. Kag Beng Rendahe Taberna. Hi, good afternoon, Miss Jessica. Pamati kami sa imo programa kahapon lamang. Patamyaw lang sa akon si Pamilya Taberna family sa barangay, barangay Manaulan, Badyangan, Iloilo. God bless. Sige, kag sa iban pagidiri nga mga nagpadala sa ila si mga mensahe, dugay-dugay naman. Kay ari nang aton sini pinaka main menu. Aton sini iyang pagbasa sa aton sining sulat, mga kabombo. Ang sulat ni Manang Rosal. 64 years old, sang Bacolod City. Ang iya sining love story. Without much ado, aton ining sugura na sa pagbasa. Ang kasaysay ni Manang Rosal, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, maayong hapon sa imo. Kag sa tanan, nga nagapamati sa imo si programa kahapon lamang. Sa gihapon, ako si Manang Rosal, sang Bacolod City. 64 anyos ng akon si edad, Miss Jazz. Sa nagligad, naka-focus lamang ang akon siging padala nga sulat sa imo
ang akon sini nga life story, waay ko gid include ang akon sini iya nga istorya di un amor. Ang akon sini nga love story. Pangod kay siling ko, mas malawig-lawig, Miss Jazz, kung i-include ko na ang akon sini nga love story. Atong life story ko bala, Miss Jazz, nga ginpadala. And I hope nga nakahatag inspirasyon sa tanan nga may kubos nga klase ng pagpangabuhi, pigado, ang gindakan nga maginikanan, kag sa mga kabataan nga pareho kuman nga natawo nga imol. Amon na, Miss Jazz, madumduman ko ang hambal sang doktor ko nga eldest son, Miss Jazz, nga hindi pagani kamo, siling kung hindi pagani kamo, kinapahambal sa iya si mamanghod, sa iya si iya nga mga kabataan man subong, sa mga bagong henerasyon, siling niya, Miss Jazz, kung hindi pagani kamo, kasarang magbakal sa inyo sini nga brief, hindi anay magsagay o kung mag-entra sa nobya-nobya, kag nobyo-nobyo, kag hindi anay magsulod sa mabudlay nga pagpangabuhi, and that is married life. So, eskwela gid anay, kag magtinguha nga maka-established scarred life before getting into a relationship. Secured life before getting into a relationship. Miss Jazz, gusto ko man i-share ang akon siniiya nga love life, akon sini nga love story. Hasta nga nakapamana ako nga amo ang father sa akon sini nga tatlo tanan ka mga kabataan nga lalaki. Kag ang message ko nga ato, kung sino man nga tawo nga nakabulig, big or small, sa inyo, be grateful to them. Magpasalamat gid kita. Because there is no sins, no crimes greater than being grateful, no? Ingratitude. Habang may buhay, may pag-asa. Work for God's glory. Miss Jazz, suguran ko, sang high school ako, sa Miag-aw. Dito ako, Miss Jazz, sa Miag-aw, Iloilo. Dito ako nag-eskwela sa akong sing high school. Inosente, gid ako ya, Miss Jazz. Inosente, gid ako iya, kaayo. Waay sa isip ko, ang ginatawag nga, crush. Or, wala man to sa mind ko, Miss Jazz, nga ma-admire ko sa opposite sex ko. Wala gito Miss Jazz. Pero, may neighbor kami, or may neighbor barangay ako, nga kilala ko since gagmay pa kami. May neighbor ako sa amon siniiya nga barangay, Miss Jazz, nga kilala ko since gagmay pa kami. Pero kay sang elementary days namon, Miss Jazz, waay kami ang mga classmates kay may sectioning, no? Sa schoolmate lamang kami sang elementary, no? So schoolmate lang kami sang elementary kami. Inang kilala ko. Sang high school na, kay isa man lamang kami, Miss Jazz, ka section, from first year to fourth year, mag-classmate na kami sining lalaki nga ni. Kaya ako sadto, Miss Jazz, sa panghuna-huna ko, ang ila to yan sa isip ko, no? Do Tagalog sila, no? So, sa iya sining nga panghuna-huna, siling ko yan, Miss Jazz, pagtuon gid anay. Study first and work lang anay. After sang, kung ara na sa insakto nga tinion, ti amo na iya, Miss Jazz, accommodate ang mga nagapangluyag. So, that time, Miss Jazz, classmate tayo kami ni isang lalaki, pero wala gini sa akong magpanguna-una. Kay siling kuya, matuon gid ko anay, ka makapangita sang trabaho. Wala ako sadto na isip nga, wala ko gid Miss Jazz, kay wala gid kuya, wala gid kuya sang may namasngaan, bala, nga ang ginahimo, ito gali sa ako niya, courtship na.
gapangaluyag na tugali siya sa akon, Miss Jazz, ang amo nga lalaki. So, amo ni, permi siya gatupad kung diin ako magpungko. Dito man na siya, Miss Jazz, gatupad-tupad sa akon, no? Ano na ganyan kanta na nga, Arab lang, idug, unsay, ano na gani, no? So, sang time to Miss Jazz, wala lang ko yung nga permi, kaya gatupad-tupad sa akon. So, tak-an ko, kay daw, Arab lang Miss Jazz nga daw, natak-an ko nga, hagay saya kalagas-lagas sa akon, kundi ako magpungko, dito man na siya matupad, dinasabaran gina ko Miss Jazz. Kung may nag-istorya sa akon, ara man na siya Miss Jazz. So, ako yung Miss Jazz nga daan, makabig ko yung sa tutuod lang, huluyaon ko. I'm an introvert kind of a lady. So, una, wala ko yung nagatingog, Miss Jazz, no? Wala ko yung nagatikal, hindi ko yung pala istorya. So, hipos-hipos lang kuya. Kung hindi ko yung pag-istoryahon, hindi ko yung mag-istorya sa imo. So, mahambal ko man, Miss Jazz, nga ti bangod kay, grabe sa akon ka, kahiposon ka, gagapamati lang ako. Pwede ko mahambal nga I'm a good listener. Sang una. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, sa namian, gid ko, kay kadamo man sa mga nag-approach sa akon kung may mga problema, gapamati lang ako. So, from first year na ato, Miss Jazz, nagalakat pa ako ya sa Negros. Kay pag-open sang klase, amo to Miss Jazz, amo naman magkilit-anay kami. So, kung kaisa kon wala pa klase, Miss Jazz, kakadto ko dira sa Negros, kag kon dali na lang klase, kaya mo na nga mabalik ko magkilit-anay na kami. Di kon magbalon ako ya Miss Jazz, or like for example, abi, magkadto ako nga Arab lang hindi ako ya makapauli kay ti mabalon ko na kung balik na ako sa eskwelahan, kundi mabalon ko na Miss Jazz, hindi ko makapauli sa udto. Ginaputos ko lang na Miss Jazz sa dahon sang saging, ang akon sininga kanon. Arab lang Miss Jazz, na siling ko na ganito sa first letter ko, ang dahon sang saging may ara kanon nga mainit-init, sa ibabaw may nakasampaw. It's either bandi, butong-butong, o kunbukayo. Iti, pigado gid, Miss Jazz. Na-explicar ko na sa akon sini nga first letter. So, tingala ko, ining classmate ko, Miss Jazz, nga ini, kung magpuli ako sa udto, para nga makatilaw man sang laswain ni nanay ko, siya, Miss Jazz, nag-upod-upod man na, mapauli man na sa saila. No? Kung magpauli ako, Miss Jazz, ara man na siya, para nga maka-inupdanay kami bala, samtang nga nagalakat kami, Miss Jazz. So, mapauli man na siya kung kaisa una na siya pauli. Kay balaan mo, Miss Jazz, sa unhan pa nila ang amon siniiya nga barangay. So, bangod sina, Miss Jazz, di daw kaangay nga daw ginadulong ko Upod-upod man na siya kung magpauli ako. Pagbalik ko naman sa hapon, tapos panyaga, ara naman siya, Miss Jazz. Sa Higadalan, high school pa lang na kami, Miss Jazz, no? Ti mali ko man niya, kay ti siling kuya ya, ma-eskwela, gid kuya anay ya. Kamangita kuya trabaho, kay kapigado, gid. Siya ya ara man na sa Miss Jazz, ti pawala lang ko Ara sa Higadalan, ginabantayan niya na ako, Miss Jazz, kag kung maglakat naman ako, ti dunganan niya man ako, pabalik sa amon sining eskwelahan. Ti kay wala ako ya, Miss Jazz nga malis siya, para sa ako niya, ang ginhimo niya to gali, Miss Jazz, sang ginambalan ko, kag ginasunlog ko sang iban, uy, nagapangaluyag na si classmate sa imo, nga, para sa ako niya, Miss Jazz, wala. Kaya wala ko yung malis siya. So, amo na, ang ginahambal ko sa akon siniiya nga mga classmate, wala na iya, So, siguro, Miss Jazz, gusto niya lang nga maupod ako. Agsiling ko gani, gusto yun lang ni Guro nga may utod nga babayi ay. Kaya wala ko yung Miss Jazz malis siya. Siling ko gusto yun ni Guro may utod nga babayi. Ginapamangkot ko siya may utod nga babayi. So, istoryahanay kami, Miss Jazz, samtang nga naglakat kami sa dalan. Kag ginambal ko na siya nga apirmi kag dyan nagatupad-tupad sa akon. Permi mo lang kuya ginadulong sa balay, tapos ginabantayan diri sa dalan.
Lakat na mata sa eskwelahan, dulong mo ko. Gusto mo gid guro nga may friend ka nga cute ay. Ginaamo ko na siya, Miss Jazz, para lang gid bala ngati. Bali, kumanya nga nagapangaluyag na siya gali sa akon. So since first year, ina Miss Jazz, since first year to fourth year, amon na, ginahimo sa sini nga lalaki. Kag kun magbuhi naman sa hapon, Miss Jazz, baw ara man na siya, pero tigil sa iyaya ka ano ba na Miss Jazz nga, ginadulong yagig ko na. Nadulong niya ako, malapit lang sa amon balay. Tapos, amon na ina, mapuli naman siya kay ti mas una yang amon si barangay sa ila mo. Basta importante, Miss Jazz, madulong ya kuya nga safe ako. Dito na namian man ko. Sa third year na ako, Miss Jazz, di syempre, nagatubo naman ang edad. Kag ang mga classmates ko yati, may mga crushes, may mga nagapangaluyag sa ila, may nobyo-nobyo. So, diri ko na-realize, siling ko, third year high school na ako ni Miss Jazz. Siling ko, siguro nagapangaluyag gini siya sa akon mo. Third year ko na lang na-realize, Miss Jazz, nga inaalagaan niya gali ako. Or, ginabantayan nga magdalaga na gid. Wala man siya sa may ginahimo sa akon, wala man siya abisang may ginahambal abi nga mga luyag ko. Basta importante lang, Miss Jazz, nga akon siniiya nga classmate or ining lalaki nga nagapangluyag sa akon, Miss Jazz. Ara lang siya. O, gatupad sa akon, kung diin ko magkadto. Kay ako naman, Miss Jazz, tipo wala man lang ko kay wala ko yung malis siya mo. So, I was already sa akon nga third year sa high school, Miss Jazz, na-realize ko nga, na gali, inaalagaan ako nitong lalaki na to, ginabantayan nga magdalaga na. Kaysang nagsiling ang teacher namon, isa sadto ka best, Miss Jazz, nagsiling ang teacher namon, get 1/4 piece of yellow pad. Kay, ma-quiz kita. Baw ara, Miss Jazz, kay wala siya ya ballpen, kag wala siya sang yellow pad. Or, amo na, Miss Jazz. Di pagkakita ako, Miss Jazz, nung nagsala sa kay classmate ko ni, ang ining lalaki. Ginatagan ko siya, Miss Jazz. Ginatagan ko siya sang 1/4 nga yellow pad. Kay tupad man kami, Miss Jazz, permi. Kay kung diin ko na mapungko, ginasituit na gina nga magsugod, kinala, dra man siya. Dra man siya mapungko. Dito paragi kami na, Miss Jazz, sang amo nga lalaki. So, botsulingon, seatmate kami, Miss Jazz. So, kay gintagaan ko siya sa 1/4 nga yellow pad. Kay isa man lang, Miss Jazz, ang akon siya nga ballpen, di wala na kuya sang may ihatag sa iya. So, grabe, Miss Jazz, kay exam na kami, tapos ko answer, or hindi pagid ko katapos, ginaagaw niyang ballpen ko, Miss Jazz. Ang bot ko style ya lang, nga ginatago niya yung sini nga ballpen, para lang gid nga dumahikap yung kamot ko, makuha niya, maagaw niya ang ballpen ko. Kagamo man na, Miss Jazz, at least, daw ginapulo pabayaan man lang kami sa teacher, kaya naintindihan, daw hindi man nakitaan sa teacher, siguro, naintindihan nga ti, gahulamay lang kami ballpen, wala man kami, Miss Jazz, nagasundanay, Yan mo lang to, kada tapos ko sang answer ko, kung wala po katapos, ginakwa na sa akon sininga kamot. Kag amo man ang pag-answer niya, sa ginhatag ko nga 1/4 nga yellow pad, Miss Jazz. In fairness, sa sininga lalaki, Miss Jazz, maalam ini siya. May utak. Kaysang nagkuha kami bala, Miss Jazz, ng NCEE sa Iloilo. Grabe ni Miss Jazz, gapang nakaak iya sini nga average, iya sini iya nga passing rate. 97% ang iya sini iya nga nakuha sa amon sini nga NCEE. So, amo na, Miss Jazz, ginabantayan na siya gali sa amon sini nga teacher. Ang teacher namon, Miss Jazz, laon kag single po to that time. So, siling sang akon sini nga teacher, nga permero siya pa lang ang ginhaboy abis ang chok sa warning. Kaya ti amo na, Miss Jazz, sa ulihi, nakitaan sang teacher namon, nga amo na, nga ado ginaagaw niya yung akon sini nga ballpen. Ti amo na sa una, Miss Jazz, sa tutuod lang, siya na iyang ginhaboy sang chok sang amon sini iyang teacher. Kaya amo na, do ka, arab lang, Miss Jazz, nga wala siya bali, nga may nagalantaw, basta mautis silang ako, matupad niya lang ako, Miss Jazz, agawon niya ng ako si ballpen,
Di kundi liwat naman siya nga habuyan sang chok bilang warning sa akon sini nga teacher, Miss Jazz, no? Pero sa gihapon, sige man ang iya sini pag-agaw sang ballpen sa akon, Miss Jazz. Di duhala na kami, Miss Jazz, ang sentro sa amon si maestra, no? To the point kani nga daw ginhabuyan pa kami sang eraser kay kasabad gid sa iya, Miss Jazz. Siling ko sa teacher ko, siling ko, ma'am, kay siya abidri ho, kasabad sa iya. Yeah, siling sa teacher ko, both of you will get 0 kung sigihon nyo na. Tigin si call ko siya, Miss Jazz, sinabalang ko, pahimunong tapusa ko sa akon sin pagsabat sa akon sin exam, kay ipahulamon ta ka ballpen. Pahimunong da. Di mayo man bala, Miss Jazz, kay nagpahimunong man siya, kay hindi lang chalk kag eraser ang ihaboy sa amon kung sigihon niya, gid ma-0 gid kami sa exam. Kaya amon ang hambal sa amon sini iya nga teacher, Miss Jazz, no? Nakatangla gid ako, nalapaw na ko gali sa latid, no? Ang love story ni Manang Rosal, baga sugod pa lang, no? High school, teacher's pet, grabe, no? High school life, in my high school life, I remember it, kay ganda. Dala na ang crushes mo, no? High school days, oh my high school days, are exciting kay saya. There are times may problema ka when you're left undone. Pray ka lang, wag tawagin ka kung hindi mo alam ang answer, no? Ang saya ng high school. This is high school life. Part 1 sa kasaysayan ni Manang Rosal, mga kabombo, no? Ang part 2, ano ning matabo ni sa ila, kaya niya siniiya nga classmate nga lalaki, pertigid, kaotis, kaklaro nga, naluyag siya sa kay Nang Rosal. O galing kay Sinang Rosal, wala man niya nagamalis siya, tuon malangi ang kay Manang Rosal. Lantuon ta kung ano ang madangtan sining pagkaotis, katupad-tupad gid, ginadulong si Manang Rosal, lantuon ta kung ano ang madangtan sini. Mangin sila gid ayhan, buwas aton ina nga i-continue ang love life ni Manang Rosal, 64 years old, sang Bacolod City. Kita sa panahon mga kabombo ha, kung kamo mayara man dira sang love story, no? With matching isulat yung inyo sini nga theme song, kay although hindi ko di ka play, ang ulo ambaho na ihaming-haming din ni Miss Jazz, i-dedicate ko na sa inyo, okay? I-email sa aton sa email address in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man nga pinaagis sa yellow pad kaangay kay Manang Rosal with 9 pages, mga kabombo, kaklaro, address sa Kapo Lamang Program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Wala kita sa panahon mga kabombo ha, but before that, ari-aneng aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Isaiah, chapter 55, verses 6 to 9, no? If we seek the Lord first, everything will just come. Do kaangay lang sa ulan, no? Butsilingon, i-prioritize ginaton ang Ginoo sa aton sa kabuhi, no? Seeking Him every day through His words. Dala nagasiling sa Isaiah 55:6-9. Seek ye the Lord while He may be found. So subong ya grace period ya, ang Ginoo ya very attentive sa aton siniiya nga mga fervent prayers. And to tell you honestly, our family, lately nagpangamuyo gid. And ginsabat gid sang Ginoo. God is good all the time, no? Hindi ko na pag-share sa inyo, pero abo lang gid na. Sinilang gid nga adlaw. God is good all the time. He answered our family's prayer. Seek ye the Lord while He may be found. Call ye upon Him while He is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. And let him return unto the Lord, and He will have mercy upon him,
and to our God, for He will abundantly pardon. For my thoughts are not your thoughts, O Lord, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. No? Isaiah 55:6-9, inhambal gini sang Ginoo. Seek the Lord while He may be found, call upon Him while He is near. Subong niya nga mga henerasyon niya. Dugay na actually, no? Bangod kay ti ginatagaan ta sang Ginoo sang grace period paged. Para nga may panahon pa kita nga magbalik sa iya. Kaya naghambal din siya sa verse 7, let the wicked forsake his way, and the unrighteousness man his thoughts. Let him return to the Lord, and He will have mercy on him, and to our God, for He will abundantly pardon. No? So this is the grace period. Kung nakasala kita, natural lang na, tao lang kita. Nobody's perfect. Ako, ikaw dira, no? Pero samtang nga nagadalom kita sa Ginoo, we learn to follow sa iya gusto nga matabo sa aton. Pero kung makasala kita, bangon, balik sa Ginoo, for our God, He will abundantly pardon. No? Patawaron niya gid kita. Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat gid sa inyo sining nga pag-upod. It's bye-bye time na. Inisagyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio